Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, 1:47. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sa Tiba.
Kamusta naman mga pinalanggan natin ng mga tagpalamati kag ari naman ang inyo kabus nga lagad si Tito Wilma updanay kita tubtubtak na alas tres diri sa programa This is My Life sa karon nga adlaw Martes sa nahambal na Marso 17 tuig 2020. Kamusta ang pag-inupdanay dira sa sulod sa nga tuntag sa kapuluyan mga kabataan kay kabalugid kita. Siling ba quarantine man kami tawi sa sulod sang balay. Amo na ining tion, no? Sang pag-inupdanay sang tanan. Kadtuan tama na karon. But anyway, sa karon nga hapon, sa pihak sang aton ginapangatubang sa karon nga krisis sa aton pagpangabuhi sa aton sosyedad, kinalan padayon man kita nga magpakabakod. Amo na ni ang tion sang aton man pag-isa, no? Kung ano man ang ginahatag sang gobyerno nga dapat anay naton sundon updan man naton anay ina. Ina para sa aton tanan kaayuhan. Kag ari lang kita sa mga maayo nga bahin sang aton pagsinalayuman adlaw-adlaw. Diba? Pero kita padayon man nga magalingaw sa inyo tag sa kahapon bilang kabahin sang aton kabuhi adlaw-adlaw, Lunes, tub-tub, Sabado. Gani, hasta alas 3, updanay kita ni Tita Wilma karon nga hapon. Aton man matahom nga lalentunon nga igalingaw sa inyo, dugay-dugay. Kag syempre ang sulat man nga aton pagabasahon sa inyo, halina sa aton messenger baw nga kabataan. Sa karon man iya nga panahon, ara man mapalabtik man nga kundiin pa, kundiin pa diin pa kuno nga ang feeling bala na sa atong sining letter sender para sa iya crush amo pa ni ang manginupang sunod sa iya ang COVID-19 para makaporma ay nga mga anak kamot anyway na kalingawan sa gihapon naton nga para sa inyo gamay nga problema sa aton gamay nga problema sa inyo ginadibdib ninyo amo ginabasta nagagugma maintindihan naton ina so pamatian naton karon ang iyagin share sa aton via messenger. Kag magluwas man sina sa sininga hapon, syempre nga aton man ginapaabot ang aton tag sa ka-horoscope nga kabahin sa aton kalingawan adlaw-adlaw. Lakip man ang aton sini mga maswerte nga mga numero kag ang aton color of the day. Alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time, gamay lang gid nga update sa aton sini ginapangatubang sa karon ining pandemic iya nga COVID-19 coronavirus. This is 2019. Nakadayaw man kita kay Senator Juan Miguel Zubiri sa pag-ako nami nga tikang nami nga aksyon nami nga pag-atubang sa kamatuoran. Ina palatandaan sa iyapan pagpakaisog nangin ihemplo man sa iba naton nga mga kauturan nga kinanglan kita magpakaisog man sa pagatubang sang tanan. Kag siyempre, himuon man ang tanan nga mangin safe, hindi lang ikaw, kundi ang aton bugos man nga pamilya. Nabatian nato ng statement man to ni Senator Juan Miguel Zubiri. Siyempre, naka-quarantine siya. Ang iyaman nga pamilya, nami kay siya mismo, balado, nagapakita nga sa diin, ang iba naton nga mga kauturan nga infected, ang iba naton nga kauturan nga under monitoring, hindi magkahadlok, kinanglan magpakaisog. Magpakaisog kita, dala na dira sang pagpabakod man sang aton pagtuo sa mahal nga Dios. Kag sana siplatan man naton ang batagan ni isang presidente, no? Presidente Rodrigo Roa Duterte nga si Baste. Si Baste Duterte, gina-consider man siya sa karon nga PUM o kon patient under monitoring. Kahit nakitaan man siya, may manifestation sa mga sintomas sa iya. Hilanat siya, ginubo siya, may sore throat siya, naka-home quarantine siya subong. Ang nagpahibalo sina sa publiko, syempre ang iya siniutod nga si Davao City Mayor Sara Duterte. Wala pili, may kwarta ka man, kag wala ka man kwarta, pigado ka man, or manggaranon ka man. Kung matapikan ikaw sini, wala gidya rason nga mamalibad ka. So, sa liwat, pahinumduman ni Tita Wilma ang paghalong ara sa aton, kag sa mga nagapamangkot man.
Sa mga nagapamangkot man, biyahe, eroplano, barko, means of transportation naton. Titungod man sining enhanced quarantine naging deklarar iya dito sa may Luzon. At tanan nga mga airports, international, domestic nga maagyan, tanan nga mga airports sa Luzon. Magasira after 72 hours. Na after 72 hours kaina, nga kinahanglan ang mga iba na mga foreigners na mga iban nga mga dumluang nga gusto na magwa tagaan pa kahigayunan kay after 72 hours hindi na sila makahalin diri sa aton sa pungsod Pilipinas, di ba? Kaya nakita man naton nga ang Philippine Airlines gani nag-cancel sang ila tanan man nga mga domestic flights until April 12, ha? Hasta masunod pa nga bulan, Abril 12, kita ginato, no? Kita ma-picture out tabala ang sitwasyon nga ang tanan nga sektor apektado. Kag sa late ko lang ni nga pag-open kaina, may ara isa ka empleyado sang bangko dito sa San Juan City, nag-positive siya sa test sang COVID-19. Hindi lang ta mag-mention sa ngalan sang sang bangko. Kaya may mga branches ina sila mandiri sa aton sa Bacolod sa Negros Occidental kag kilala ina nga bangko. Pero tikon makita nyo gin man ina dira sa internet sa mga kinanglan kung maglantaw ka mo sa internet sa ina ba lang mapatihan hindi mo kadasig iya magpalalati, no? Nga mga anak mo kinanglan hibaluon gid naton nga hindi piki ang aton mga mabasahan ka gina-share. Okay? That's why nga aton presidente sa hambal ni Tita Wilma nagapangabay sa aton tanan nga mag-isa. Mag-isa kita sa pagsunod sa kun ano ang ginaplastar nga mga pagsulundan para nga hindi bisan sa amat-amat bala mapunggan matagam ang paglapta sining COVID-19. So pangabay sa publiko man sang presidente ululupod kon mahimo ululupod kita tanan, mag-isa kita tanan sa pagpangamuyo. Kag sa aton man pagpangamuyo ilakip man naton ang safety sang aton sini mga health workers, especially ang aton sini mga doktor, ang aton mga nurses, kag iban pagid nga mga health workers nga amo iya ang makabig naton frontliners sa pag-away sining COVID-19. Sa Italy gid do Bertino. Ay, Diyos ko. Sa Italy, makon mo na more than 2,000 ang patay sa COVID-19. Ang bag-o lang gid, ang bag-o nila nga kaso nga na-record sa dugang abi, pila 349. Ang panibag-o nila nga kaso is 3,000. Ang kabug-usan nila iya nga kaso sa COVID-19 sa Italy is 27,980. Di makon mo na. So, tama gid, no? Tama gid siya kadasig kag hindi kita, ang sanambal na naton, although nga may nakita kita kag nabatsyagan nga pagkaalarma, kabalaka, kag kahadlok, sa aton tagsa-tagsa ka mga kauturan, especially sa aton man palibot, kung mahimo kita man mismo sa aton kaugalingon buligan taman nga aton kaugalingon nga magkalmado kita para makapamansar kita kung anong maayo naton nga himuon kag mapaambit man sa aton mga kauturan sa aton palibot, ha? Kinahanglan magbinuligay kita hindi lang sa sina nga bagay kung ano man ang kinahanglanon nga wala sila kag may ara ka paambit man kag sa nasilina naton mga hilikuton digili kay ang pastoral letter giling agin pagwa sa CBCP, na may pastoral letter ang ginpagwang sa CBCP nga ang mga hilikuton bala sa mahal nga adlaw sa sininga Quaresma maging suspender iya sang mga obispo dito sa Metro Manila, ha? Kag balaan nga misa, of course kabalo na kita sina daily masses hilikuton iya angot sa mahal nga adlaw tubtob April 14 kansilado, so madala na dang aton Semana Santa, di ba? Kag ang mahimo lang ginaton, pwede kita makapamati, pwede kita magtanaw sa mga misa via internet, pwede man kita makatanaw sa mga telebisyon, pwede kita makapamati man misa sa
radyo. Oh, kita mo na, no? Di ba? Kag sa pastoral letter man sang CBCP, nakasaad nga magasunod man sila sa direktiba sa aton gobyerno nga suspindihon ini mga dalagko nga mga pagtinipon-tipon. Tinag-umpisa ina sang Domingo man March 15 nga wala nagpatigayon sang mga Sunday masses, magalast ina until April 14. Kay di ba lagin mando to ni Presidente Duterte gin pasaka sa Code Red Sublevel 2 na ang alert sa Metro Manila kagin paidalom na sa community quarantine kagin dumilian man ang mga dalagko nga pagtinipon-tipon sa mga tawo para malikawan ang madasig nga paglaptas sang siniiya nga balatian. Kag suno pa gani sa mga obispo nga sakop man to sa lockdown, mahal nga adlaw, nga nagakahulugan, serado sa publiko ang mga misa. Lakip na dira pa ang para sa Palm Sunday Domingo de Ramos. Kag tubtub iya sa adlaw sang pagkabanhaw kon Easter Sunday. Kay ti una man na, naghatag to gani tip before last week, no? Saturday or Friday, si Auxiliary Bishop Broderick Pabiliong, Archbishop of Manila Administrator, sa pagpadayon sang balaan nga misa nga ginmapatigayon paagi man sa internet nga pwede suno sa ila. Hindi bala sang Domingo diin kita. Iba na nga mga kauturan nagbantay misa sa telebisyon, nag-upod, especially ang aton mga may edad-edad ng aton mga katigulangan dira, naupod man sa aton sinipamilya. Pero panugya naman, nga kung pwede, kung maglantaw kita misa sa TV o kung mamati kita misa sa radyo, ang hambal sang mga obispo, kung pwede, upod kita. Nga daw ara sa actual nga pagmisa, ang iban ting iba nagapamahaw mo, iban nagainom kafe. Kung pwede, kung hindi, no, mag-inom sa kafe, samtang nagatanaw sang misa sa internet o kung sa telebisyon o kung nagapamati man sa radyo. Kaga mas nami pagid nga magbasa Bible antes tanaw sang misa via internet o kon television. Amo na gina panawagan, na gid na iya. Kay isa pagid wala man public blessing sa Palm Sunday sa Domingo de Ramos, wala visita iglesia, wala city palabras, wala prosesyon sa Biyernes Santo sa mga pasos, kag wala man sugata sa Pasko sang pagkabanaw ko namo ng Easter Sunday. Kag nagapanawagan man sa mga tumuluo sa tenan sa siniya nga bahin, hindi lang sa mga tumuluo sang simbahan katolika. Sa bisan ano nga sektor, ano nga relihiyon na nga magpangamuyo kita, maghinulsol, magpangamuyo, fasting o magpuasa. Especially sa mga Katoliko, kung pwede, ang paghimo, pagpatigayo naton sang Santo nga Rosario sa aton sinitag sa Kapanimalay, o pwede nga aton pamilya, kay ti subong wala klase ara kita sa aton panimalay halos nagainupdanay. Nakita naton, makita ninyo kung anong diferensya, di ba? Kaya hindi sila pwede nakagwa mo, di ba? Ginimplementado din sa Bacolod ang curfew sa mga kabataan. Di, sunod naman ang tanan-tanagid, halin sa kabataan asa sa dalagko, 10 to 4, alin alas 10 ang gabi, tubtubag alas 4 sang kagahon. So, buot silingon, timprano pa inupdanay na ang bugos nga pamilya. Ara si nanay, ara si tatay, si lola, si lolo, si tita kag tito, si inday kag si tuto, pati na si nini kag si nunoy, di ba? Mga anak, amo na ning tion sang aton pag-isa man sa pagpangamuyo. Ibalik naton inang the family that prays together stays together. Sa siningation, siguro matudlo taman sa mga kabataan neton ang pagpatigayon sang Santo Rosario ina kay ti kaniya Katoliko, kung inyo man pagtuluhan, ano kag kung sa ano man ka mga pamaagi sa pagpangamuyo, himuon naton ina tanan. Kay ang sentro sang aton pagpangamuyo isa lang. Isa lang ang aton sini katuyuan. Di ba? Okay? Oo, sige Tita We, para man sa inyo, I know who holds tomorrow. Halini na kay Alison Cruz. I don't know about tomorrow. I just live from
Tuman ko ning ambahay noon sa high school ko, ha? Isa ka religious song para man wala sang nakahibalo. Sang ano ang palaabuton para sa aton. Siya langgit nga aton sinitertuga. So karon mga bayan naman si Tita Wilma sa inyo, ma? Updan nyo naman ako karon sa pagpangamuyo para man sa aton tanan. Batok sining coronavirus disease nga ini, ha? Kag karon i-share man ni Tita Wilma, may i-share ko sa inyo kay ti may kabudlayan kita sa pagpanita sang mask tingalag hambal ko kahapon kun nga si Tita Wilma naga-wear sang mask samtang naga-programa labi na sa mga nagaupod sa aton sa Facebook Live. Intindihan nyo lang si Tita Wilma may ginabat siya. Ha? Parang sa aton man kaugalingon nga safety. Tubto masarangan naton makaupo ninyo si Tita Wetag sa kahapon. Don't worry. Basta kaya-kaya sing powers. Di ba, Tita Wet? Yes. Kag, kung mga wala na tabla sang sang baklan sang facial mask, may i-share ka si Tita We kung paano maghimo sa mga option man tana mo. Kung may mga panyo ka mo dira, let's say, pwede nato na mahimo nga facial mask. Or may ada ka mo dira mga tela nga wala ginagamit, mga t-shirt nga mga nanay hapus na nagunting tudluan ta kamo karon sa mga kabataan, wet wipes pwede naton mahimo na sila enjoy pa ng mga bata, na karon i-share na ni Tita We sa aton man pagbalik. Pero sa aton man ana dira pag kinahanglan sa mga matahong kag press ka nga bulak, syempre ada lang sa likod sa Bacolod Bay Center, Johnny and Christine Flower Stand. Pwede ninyo sila mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Para sa kung ano man nga okasyon, personal nyo man nga pagkinahanglan sa mga matahom kag press ka nga bulang. Kag isa pa gid hindi man naton pagkalipatan ang DTX 500 capsule para sa aton sa nga healthy liver sa aton siniatay. Kinahanglan og galion, ha? Kinahanglan og galion naton adlaw-adlaw ang pag-inom sang DTX 500 capsule para sa complete management sini. Ini ay may detoxifying compound nga nagatinlo sa aton atay, may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa ginatawag nga liver inflammation. Kinahanglan siguraduhon ta nga aton liver active and fit. DTX 500 capsule, pwede natin inamabakal sa mga butika dira sa itong tag sa kalugar. Diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Kag pwede man kita makabakal online. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Kagara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kay Klinika di Alternativo Medicina. Pwede na bala ma-deliver sa aton puluyan na so mag-order ka mo online. Alas 2:12 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Governor Bong Lacson. In the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel
to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang
pag-insyende sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur. Aha, kaya nga man Dr. Alfred Spear Mangustin Tea, syempre, nag-isanin nga supplement himo halin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval ang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Tandaan te lang, Dr. Alfred Spear Mangustin Tea, nagabuligid kung ikaw naga-experiensya sang ubo, especially kung ina pneumonia na, kag kung may bronchitis man ikaw, may emphysema, dako ang magbulig sang Dr. Alfred Spear Mangustin Tea tungod ini ang may antibacterial, antiviral, kag antifungal effect nga nagapaganhagan sa mga infeksyon sa baga o kung sa inuman nga sahi nga balatian sa pulmon. Isa lang katibag ang katapat adlaw-adlaw sang inyo gina-experiensya iya nga masakit angot sa inyo sa nibaga. Dr. Alfred Spear Mangustin Tea para sa 1 ka litro nga mainit nga tubig. So, meaning, hindi lang ikaw mag-enjoy sa benefits nila, kundi bugos gid nga pamilya. Mabaka ng Dr. Alfred Spear Mangustin Tea sa mga nagkalain-lain man nga mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ay sa tanan nga wakong Chinese drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Yes, kay hindi ging bahalan. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Salamat kid. Tita Wilma tamyaw ko dira barangay San Juan Pontevedra Pamilya Homen or Jomen kag hello sa taga San Enrique. Bel Air Makati, hello from Ev Smart to Dia Salcedo. Martin Alili, salamat. Watching from Imus Cavite. Tita Wilma, hi lang ka sa taga Barangay Suay, Pamilya Sanson. Salamat gid from Fabirose Sanson. Andrew Anita Sara, sila salamat gid sa inyo ha, maayong hapon. Mayong hapon po, Action Wilma Ari, kuya sa Manila, ha? Pa-action lang ko sa Iloy ko, nga palangga nga si Julia Campo, halin sa bata, yung nga Sir Erwin Campo, salamat gid. Kag subo man kay Glenn Sisbino, keep safe everyone. Salamat kag sa imo man, sa atong tanan. Kay Inday Norma Rosales, dira, kag kay Inday Grace, sa inyo maayong hapon man. Alas 2:21, Action Radio, Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang itong letter sender sa karon nga hapon, patawag ni siya kay Tuto Christian. ang buhay ay ganyan. Ang mensahe ni Tuto Christian, ginapagi niya sa personal nga messenger ni Tita Wilma, no, sa ito niya mismo Facebook account. At may Kung daw nagka-interest man ko kay duga timing man sa sitwasyon taka subong, pero medyo nalingaw man ko. Ko, kwaon ko ni bala, kag ibasahon on air. So nagapatawag dira kay Christian, kabalo ka man ko na rin imo FB account. So basahon ni Tita Wilma imo sinimensay sa siniya nga hapon. Hi Tita Wilma, kabay nga mabasahan mo man ang akon message nga diri ko lang ginpaagi sa imo. Tani i-accept mo man ako as a friend. Diri ko ginpaagi ang akon letter tawe. Kabay mabasahan mo gid. Tawgalan ko kay Christian. Ako pareho sang iban, may problema man. Ang problema ko, kung paano ako maging attractive. Sa babae ta,
dali lang. Kay jutay lang nga make-up, jutay nga habyog sang hawak, okay na. Labi na gid kung mag-short shorts, bo nga mga anak mo. Kabalo kata, ako, isa ka fat boy. Oh, chubby siya, ha? Wala ako sang mapakita nga attractive sa akon, kundi ang tiyan ko, ang dako ko nga buyon. Kag tungod sina hindi ko mapangaluyagan ang crush ko sa school namon. Nalabutan na lang ako sang pag-suspend sang klase. Wala na kami klase, Tita Wilma. Mahulat kung saan o naman. Siling ko gani, baw matambok na gid ko ni tapat mo. Mayo lang gani ta, may internet kami diri sa balay. Mapasiplatan ko ang crush ko sa iya Instagram account kag sa FB. Gusto ka pa. Hasta subong wala pagid ko nakadiskarte sa iya. Kay kulang gid confidence ko. Pero vibes kami ta. Wala lang siya kabalo nga crush ko siya. Siguro nabalaan na niya. Galing gapawala man. Maayo lang gani kay wala kami ginasundog sang amon mga classmate. Pero Tita Wilma, damo man ko sang crush, pero hasta lang manda kay insecure gid ko bi sa akon itsura. Kung may makita ko gani nga nagaporma na, wala na ko nagatingog. Nagapalayo na ko dayon sa crush ko. Ay no abi kay wala ko naanad mag-diet. Kulang gidya sa akon ang one full meal. Kaon pagid ko yakanon. Labi na gid ta ang hotdog, palakaon gid ko. Bisan ano ko nga control, kung kulang kaon ko, galain ang akon pamatsyag. Pero serious, Tita We, falling ako sa crush ko. Amo na siling ko, masulat ko bala kay ta Wilma. Kung mabuligan niya ko, kung paano ako mangin attractive sa crush ko. Taari lang ko salamat gid. Si Christian. Kita nyo lang na mga kabataan, no? Kung sa atong sitwasyon, subong makasiling, dabalang, ay nga mga anak mo, ang inyo ginapamensar, amo na ningin natubang ta sa karon bisan ara sa inyo balay, amo ginaya mga kabataan, na? Kani, kita nga mga parents, kinanglan cool lang kita para sa ila. Kaya mo ining tion, nga sa diin, makakambya kita sa ila sa pagpa-intiende sa sitwasyon. Kaya makaupod neton sila. Kabay pa nga paagi sining mga nagkatabo sa karon mangin malapit kita sa aton kabataan, makapangita kita paagi kung paano naton mabuksan ang puwerta sang openness para sa tag-setag. Pero dali lang gid. Katuan ko anay si Tuto Christian sa iya sini. Sulat antes manto to Christian. Ari ang bahanon nga aton man ginadulot para sa imo karon nga hapon halin kay Carol Banawa. Bakit di tutuhanin?
Hapon yung nagpatawag kay Tuto Christian. Christian, salamat gid, na. May lang na open kung nakita ko sa inbox sa akong messenger. Pero nakalingaw sa ito na. No? Nakalingaw sa ito karon nga hapon. Nakagwa kita sa pagseryoso sa nga itong tag sa kabalatsagon kag paminsaron. Tito Christian? Ara ka man dira sa inyo puluyan, but for sure, malipay si mama, si papa, kung sino man mga kaupdanan ninyo dira sa bugos nga panimalay kay ining aton kina experience sa karon tion ini sang pagtipon sa aton. Isa na ini kakagahigayunan nga ginhatag sa aton sa mahal nga Dios nga sa liwat, mag-isa ang pamilya. Kay kung kaisa gatipon lang kita, wala komunikasyon, di ba? Kaya iban, ito sa sala, iban na rastubang TV, ang iban ito sa kwarto, iban ito sa kusina, magtawag pa kung kaisa kaon, una lang ka mo, ara na, okay, dali lang, ara na. Pero astang ending sina, wala gihapon. Isa-isa ang pagkaon. Kaya wala time. Ang mga kamot kag mata busy sa ilatag sa mga gadget. Pero ikaw, nagka-problema ka subong, kay te, napektuhan ang imong ang imong pagporma sa imo sini crash tungod sining COVID-19 o kon coronavirus disease nga ini, no? Pero abi mo nga ano kun chubby ha subong nga sugiran ta ka Tuto Christian. Subong nga panahon hindi na iya mga cute kag mga masiling wow ni wow, ini mga sexy, ini mga slim, di ba? Subong yung mga sexy, kung wala ka buyon, hindi ka sexy, hindi ka gwapa, hindi ka gwapo. Hindi cute ang mga chubby, na? Tuto Christian. May ara yung mga girls nga nagka-attract sa mga pareho mo. Gani, buhian ka, galingon mo, dumduman mo to, wala ka nag-isahanon sa kalibutan nga siling tambo, kuya, wala na sa may nagka-attract sa akon. Hindi. Ha? Kung chubby ka, mo ko na, very friendly ang dating mo sa mga tao. Kapin pa kung palakadlaw ka, kapin pa kung palakadlaw ka, kag pala istorya ka, nan. Damo, paagi bala kung paano mo mawin ang iya sini atensyon para nga makatulog sa imo permi. Na-try mo na nga magkanta-kanta. Kanta-kanta, di ba? Pagsagap na gain of the night ka mo. Hindi malikuan subong sa mga grupo-grupo sa mga estudyante, sa mga kabataan, kung kaisa, magwa sila, ma-video case sila, di ba? Hindi kaya kadto sa balay sang classmates nila o sa kagrupo nila, kanta-kanta. Tapos, try mo, kapulo palabtik, patuloy gid tawe, kanami, gid simo, Kay, ako yung kaswestyon lang ko, basta may tingog ka, chubby ka man, ipakita mo nga nami tingog mo. Kaya nga, ang nahibaluan ko mga chubby, mga nami tingog na. Nga kagayuhom na gani iban, ha? Kagabi mo, kung mahimo mo na, nga makakanta ka sa atubangan, sang mga friends mo, sang iban nga tawo, dira iya maamat-amat tubo, na amat-amat forma, ang self-confidence nga ginahambal mo. Kasi hindi mo kulang ka sa self-confidence, pati ka lang. Try mo man i-discover ang mga hidden talent mo. Importante gini na, Kaya hindi lang niya ang looks ng isa katao, ang basihan para maging attractive ka sa iban. Ilabi na sa mga girls, ilabi na sa crush mo. Kung may ada gani nga tao, yung kung tulokon mo. Pero, pasulata bala? Nami siya magsulat. Wow! Mga 3 lines, 4 lines lang isulat siya. Sige na sulat sa contents ng iya sinisulat, ma-in love ka na. May amo sila nga mga tao. May ara gani nga mga tao nga sa iya palang agi. Abaw, portik nami sang agi. Wayong pa na sa nakita, pero ma-in love ka na. May ara sina iya nga mga tao. May ara gani nga masiling ka-very neat ginabala sa iya, pero hindi man siya kagwapuhan, hindi man siya gwapa. Pero tungod makita mo balang, hindi pala riyong palanulok, ang panulukan taya mo, di ba? Kung hindi siya gwapa, or hindi siya gwapo sa panulukan sa isa katao, kung sa imo gwapa siya, para sa iya gwapo ka. Amo na iya. Kag hindi niya talaksan ang makita sa mga mata, ha? May mga matahom kag mga gwapo iya nga hindi makita sa mga mata kundi ara sa ila
ara sa kaibuturan sang ila sini pagkatawo. Di ba? Amo na sa don't worry. Wala ka nag-isahan nun sa sila nga sitwasyon. Di ka lang libre sa mga maayo kag i-enjoy mo. Sa nasiling ko. I-discover mong iban mo nga mga hidden talents. Since nga mga estudyante ka mo, diin ka good sa math or sa science. Kung diin ka na namin, pakita mo na abilidad mo. Kaya pwede mo na yung mangin asset. Pwede mo na mangin asset para nga mangin attractive ka kung gusto mo sila. Hindi ka ganyan sila mag-focus sa makita mo sa ibang nga tao nga nami sila, gwapo sila, o muni silang focus kaya, kung diin ka naghalin, dira ka focus, diin ka naghalin, kag pagkatapos, luwas sa pagkaumos ng madamo, anong dapat mo himuon para nga magamay-gamay ang kaon mo, butun ina to. Kaysa tuod lang, kung hindi mo na makontrol, hindi lang naamong ng lawas mo, madako. Pag yan, hindi ka lang magproblema sa mga crush mo, kundi maproblema kagid sa health mo. Gani, samtang hoben ka pa, amat-amat reduce. Kag kung mahimo mo na, di mo maging attractive ka man, maging nami ka lang taon sa mga mata nila. Kag hindi mo man pag-ipamilit yung kaugalingon mo sa iban, kung hindi ka nila type by ilang da, kay nga maabot ginay mga tao, nga makita ka magustuhan kanila, nga hindi mo gidya, o kung wala mo yung gina-expectar, nga manamian sila sa imo. Amo na iya to, hindi nga siling, amo na lang kuniti. Ay, hindi iya pag-i-push or hindi iya pagbutungan kaugalingon mo pa idalom. I-push mo iya pa ibabang kaugalingon mo. Palareho kita sa mata sa tanan. Kung ano lang diferensya nga makita nila, ilan na iya. Basta ikaw, happy ka sa self mo. Komportable ka kung ano ka. Pero isa lang sa suggestion ni Tita Web, diet gitya to. Diet samtang hoben pa. Kay mabuligan mo gid ang kaugalingon mo sang dako. Amat-amat, hindi man siling, untaton mo ginasiling mo, pala ka on hotdog, untaton mo ka on hotdog, hindi, i-minimize mo. Kung sa isa ka adlaw, pila kabilog mo kaon mo na, buhini lang anay tunga sina. Pagkadas ng adlaw, kung daw kaya, buhinan mo isa, pagkadas, amat-amat lang, kag sa iban nga mga ginakaon mo kag ang nice. Limitahan mo mga in-between meals na mga snacks ngayon na. Basta ari ka lang naka-focus sa 3 regular meals. Mga siling bala nila sa pamahaw, eat like a king. Kung kung panyaga, eat like a queen. Amo daw din, di ba? Mga mamo sinan. Amat-amat lang, pero mas nami sa gabi. Kinanglan duty lang ikaunon mo para makapahuway ka, makatulog ka sa maayo ka, makabutok sa aga nga mamaga ng imo lawas. O, hindi ba lang? Kadasig sa ngayon oras, alas 2:37 Action Radio Philippine Standard Time. Ay, Tita Weho. Kay Tito Philip Kenelon Zagay, thank you, kid. Salamat mayong hapon sa imo. Kay Kayen Lara. Elizabeth Sarita Fuentes, ma'am, salamat. Siling ni Elizabeth Sarita Fuentes, good PM, atiwi, hi, kasubo, kasubo gin man. Pero we don't have any choice, no? Kinanglan naton subong ang mag-isa. Mag-isa sa pagsunod sa makapaayo para sa aton, mag-isa sa pagpangamuyo ka magampo sa mahal nga Dios para sa aton tanan kaluwasan. Salamat, kids. Wow, hello, naga-work from home ako, ATM at the moment. Kamusta ikaw? Ti mayara ka na, stawe kaya pa, no? Kay Ms. Edna Pabianya Claver. BFF ko na siya. Yung pa da, Okay, thank you, kid. Kay Ma'am Elizabeth Sarita Fuentes. Hindi gid say makuha sa minsaron, kuya. Okay, mabalik lang karon si Tito mabalik si Tito Wilma para man sa mga reactions sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Kagatong hambal ko sa imo, mahimo tayo sang facial mask. Pagamit ang panyo o kun ang aton sini wet wipes. Okay. Pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri.
Ika-5, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses. Yes, aton mananay Celebrity Kojic Soap para man sa itong sa mga kauturan dira, especially sa mga kababaihan na nga gusto nga magkinis, magputi, kag maging mahamis ang ila sa skin, alin sa guya sa bugos nga lawas. Celebrity Kojic Soap, may kojic acid nga mong pinaka-epektibo sa karon, kag accepted in not worldwide. Sa mga nag-edad-edad na mayo man ina, kung feeling yung nga daw nagasag ng inyong skin, nagamat-amat na da ang mga amat-ana ng kunots nan. Kaya nga gina-stretch ng Celebrity Kojic Soap, ginahugot ang inyo sinipanin. Kag sa mga nagaproblema man sa mga pinalian sang punggod, of course, kag sa mga itom-itom sa ilang mga siko, bukong-bukong sa tiil, sa ila sini underarm or kun ilo, gamiti bala sa Celebrity Kojic Soap, makita mo gid ang epekto sini kag maga-enjoy kag mas-satisfied gid ka. Mabakalina sa mga tsindahan kag butika dira sa inyo lugar, of course, dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod, sa mga butika nga nahamtang sa atubangan sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, kag dili man sa idalom sa Action Radio sa Jex Marketing. Kasig sang aton oras, alas 2:43 na. Dira kay Lola Ruth sa may Karabalan, dira sa may Karabalan, Himamaylan, Lola Ruth, mayong hapon. Kag subong man kay Nini Jean. Dira sa Saga sa Bagos City, kay Kano, kag kay Lysel, Inson, salamat, mayong hapon lang dira sa inyo. May nakitaan ko di gaga pamangkot. May hapon, Tita Wilma, mangkot lang ako kung may biyahe si Ras Bacolod to si Palay o Hinubaan, kay mapuli ko tani. May araman? May ara ako yung sabat. May araman? Paamo ka. Adi di sa, aton sa Negros Occidental, okay pa na. Good PM, Day Wilma, mangkot lang ko, pwede mahulog entry sa ACS Millones 2020 sa Saturday, tapos
tawag sa weekly draw. Of course, pwede gid na iyat 1 to 316. Wala gid na problema. Okay, enough lang na anay kay balikan tani atong letter sender nga nagpatawag kay Christian. Bisan pila lang anay matandog naton kay aton oras. Good PM tuwa para kay Christian. Ga mag-diet ka man bisan paano kay basi magka-diabetes ka kag hindi man bala maayo ang sobra nga pagkaon, mag-exercise ka man kag hindi ka magkahuya magdiskarte sa imo crush kay wala niwang kag tambok pag-abot sa love. O see, batian mo na to Christian hambal ni 9308 wala niya sa niwang, wala tambok basta nabatyagan mong gugma. Hindi ka magkahuya, go lang. Ngayong hapon to, ang advice ko lang kay Christian, mag-jogging kaabi kada aga, agad mabuhinan buyon mo, basi mas sumuran ang crush mo. Lani nita, God bless. Okay, Lani, salamat gid. 6609, mayong hapon lang dire sa inyo. Kamusta lang kamo da? May nagtalang diyo. May sugo pa sa ako. Bawal siya kung magpainit. Ay, mga anak ko. Nagtalang ninyo sininga message, ha? Okay. Action, Wilma. Tama ka, Gil. Kay ako, abi ko, wala na sang maluyag sa akon. Pero may ara man. Kay kon para sa imo gidya, nunoy galita sing bago. May kakampi ka na Christian, si 9124. Salamat gid sa imo noy. Hindi silingan niwang ka. Mga anak mo. Tawe, daw amo-amo kami na sang letter sender mo ba? Daw wala confidence sa self, hihihi. Pero sige lang, try niya lang tell sa girl ang feelings niya. Malaya, gusto mo siya sing girl. Hindi man na iya pagwapugwapo, depende na sa diskarte. Sagad-sagad kay Emote Boy, 9104, sagad-sagad gidya kay Emote Boy. Tagaan mo ideya si Toto Christian, ha? Okay, salamat gida. Makayuhuman ta, bisan paano, na? May yung hapon, tawang may advice ko lang kay Christian. Nakabasa na ko ni kay Inday Lani message. Okay, mayong hapon, Tita Wilma. Hindi gid gali kamo katambok sa hindi gid gali kami katabok sa Victorias, mapauli kami tani ni Mama sa among stepfather sa Victorias lang tani. Thanks laki Steliana, hindi ka mong kani katabok sa dagat. But nabatian nyo na gito kagina ang commander sa Philippine Coast Guard, na? Nga hindi gani pwede. Wow! Paimunong na lang tada balaanay. Tawe, sa sender may pareho man na siya sa diri sa iya name, kag chubby man. Nakapangasawa man gani, try lang bala ang girl, basi luyag man siya sa imo, o diba? Bala ni 4423, tawe sa sender, may pareho mandi sa iya name, kag chubby man, nakapangasawa man, gani, try lang sa girl. Christiana, damo sang nagapabor sa imo, kay nag-inspire sa imo. Tama kagid, kaya ako abi ko, walang sa maluyag sa akon, pero may ara pa man. Kung para sa imo gidyan na. Nonoy, salamat din sa imo, Nonoy. Okay, ina lang atong sinimahatag sa inyong mga reactions, anay, ha? Kaya tingaton man oras, but anyway, kay Modern Hosea, Tita pag-wait lang ko palihog sa tanan nga taga-Kansilayan mo siya. Thanks, Noy Bonnie ni salamat gid kay Marisha Magallanes Luhan. Kay Rosalie Cabutsilio, sa inyo na lang para matapod na kamo. Hover Pistanio, salamat gid kay Ernesto Antique, salamat ha. Kag subuman kay Inday King Bal. Kay Winona Whopper sa inyo dira, salamat man. Kag kay Julia Lanada, hello. Sa Monsel Tailoring, thanks gid kay Miss Araceli Lopez sa imo bugos nga pamilya, salamat gid mayong hapon. Melanie Dayon, kay Hernani Claude Salvacion Deg, salamat kay Inday Ayla, salamat man. Kay Wiz Khalifa Malaga Tawe, after liyog lang tamyaw. Kay Chay Fe Kabasag, kay Rosario Arcan sa Chay Embasa, La Carlota City.
Alas 2:49, Action Radio Philippines Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS. Press Action Radio Philippines Standard Time padayon man si Tita Wilma. Siyempre aton may Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala lamod chemical, kag wala man sa malay na side effects sa aton ni kayong lawas. Kinahanglan ginayton sa karon para may inugbato ang aton sinilawas. Magbakod ang aton immune system. Adlaw-adlaw inom kita Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pagbugtaw ginaton sa aga, pero kung may problema sa lawas mo, may ginantos ka nga balatian, kinahanglan cleansing man adlaw-adlaw kag ma-regulate ang imo sinilawas, labi ng imo sinidugo. Mamatamat repair na apektuhan, 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. Palamang ko tanon sa atong produkto kasi imo ginabatsyag, arang atong Dr. Pinoy Hotline, 441-1299, kag namtay man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated, sa Art District sa may Lopwas, Mandalagan. Mabakali na sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man samon sa siyudad sang Bacolod. Available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Nakakadlaw ko diantes ko mag-horoscope. Siling ni Ninyo
Nino Villanueva. Pero kay Melanie Dayon, dama yung hapon. Ang niya, ako type ko ang chubby or tambok, misis ko ni Wangin pa chubby ko gani. Tawe afternoon liog tamyaw kay Chaife kabasag sa Rosary. May ari pag-idisa mo siling ni Mirna Estrop Plaida. Ang pamatasan pagin nga pisan kag mabuot. Ang importante, anoon mong gwapo kag macho pero tamaran kag bastos batasan. Hehehe. That's good. Siling ni Nino Villanueva, kadlaw gid misis ko sang nabatian niya tawe tamyaw na lang ko sa iya. Mary Grace Villanueva. Kag kay Erika Naranha Tavera. Salamat gid. Ay, nga mga anak ka mo. Ha? Dira sa Karabalan, always gid sila nagapamati. Lumutiutoy na lang ko kadlaw. Pero dyan, ay naghambal ko antes gamagawin lang, di ba lang gambal ko yun na mahimo ta, ining facial mask gamit aton panyo. Kung nang imo panyo, pwede mo na siya ma-fold, di ba? Ma-fold ta na sa into 4, kung di ma-square. Isa talaga ka-fold, maano na siya, malaba na siya, lapad nga laba, dason i-fold na siya liwat, nga siguro ma-fold na siya, nga daw mga 3 inches ang kalaparon. Pagkatapos, kung may ka bala, may higot sa buhok, bala mga lagba buhok, may mga rubber na bala nga, inang lagpad, bala nga rubber, nga nag-unat na, nga nag-unyat na, pwede mo, gintilawan ko, ginhimo ko, kung gin-fold ko siya into 3, palaba. Pagkatapos, gin-insert ko ang duha ni ka rubber sa isa kapunta, kag sa isa man kapunta, ginpakadto ko siya sa tunga-tunga, ang duha na ka rubber. Pagkatapos ang duha kapunta na gintabo ko, gin-insert ko ang duha bala kapunta sini nga magtabiray sila. Pagkatapos amo na siyang ipatupon mo ang tinabuan sa imo ilong kag baba. Na pagtapos na, paglabot di sa ilong mo kag baba, nan, butungon mo ni ang duha ka rubber nga magtuon man sa imo duha ka dulunggan. Ang gwaya bala, mas man na, nami siya. Kung nami man imo panhiyo kag tinlo, importante is matinlo, di ba? Pagbutang mo sa imo baba, insert mo man siya ono. Kung hugot-hugot siya, hugot-hugot siya no? Pagkatapos, utungon mo da sa baba kag sa dalom. Di ba mas na siya, nan. Yan kay ti ang dulunggan ni tawid ako. Hugot pa ang rubber, kinanglan halog-halog siya na. If not naman, sa nambal ko kaina, ang ang wipes, ti ang wipes basa, may ara wipes nga laba. I-fold mo lang siya. Pag fold mo sang wipes, let's say wipes ni siya, palaba, nami sa bata, gin-try ko. Pag fold mo amo na, ang punta naman diri, takop mo siya, guntingan mo di siya, Pag fold mo siya sa punta, gamay, do mga 1 inch, korbahan mo gunting sa kilid, nga ang punta ay mapabilin, tapos itabo mo sa duwa kadulungan sa batang buho, nami, balalang tawon, basa pa, kag safe pa, na, try nyo lang na para sa inyo. Di gani, kung may mga cotton, kamuda bala sa inyo, balay nga, wala na ginagamit, na, pwede nyo na malabhan, kag pwede nyo na magunting-gunting, maarti-artihan nyo pa mga bata nyo ara-dara gatipon, di ba? Okay, tawa, enough na horoscope ta anay. Sa aton sini mga horoscope sa karon nga adlaw Martes, Marso 17 tuig 2020, unahon na ito ng zodiac sign nga Pisces. Mga nitao Pebrero 19 tubtob Marso 20 ay Piscean. Hilwayang kaugalingon mo sa kaakig nga nagaputos sa imo pagkatawo. Sa hinakit kag kaakig nga imo nabatsyagan. Ina mga negatibo nga nang emosyon abi mo amo ina mangin tunok nga magaupang sa imo kaayuhan, sa imo kadalagan. Gani hilwayang kaugalingon mo. Maangkon mo gid ang kalinungan. Maswati mo nga mga numero 9, 13, 18, 21 kag 33, lucky color cherry red. Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Ikaw naman, Aryan. Ano man ang himuon mo karon nga adlaw para nga ma-attract mo ang maayo nga kaayuhan sa imo kabuhi? Kinahanglan magpangamuyo kagid sang hugot. Magpakabakod ka kag magpangamuyo ka. Mga maswerte mo man nga numero 5, 13, 21, 25 kag 31. Lucky color cyan blue. Sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Ini ang natalana nga panahon para sa imo, para umpisahan mong imo mga plano.
Madasig mo man nga mahatagan katumanan ang ginahando mo tungod nga malipayon ikaw kag inspired ikaw subong nga adlaw. Kung may mapabati-bati gani sa imo da nga do sakit-sakit nga mga tinaga, pawala ilang. Then, pabayida sila. Mga maswati mo nga mga numero, 5, 11, 13, 23, kag 41. Lucky color, mahogany or mahogany brown. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Yes, Gemini, mas mabugat pa nga mga responsibilidad sa pag-mentinar sang kaayuhan ang imo lukduhon niya karon nga adlaw. Padayon na lang ang imo compassion, ang imo sinipag kamaluluyon. Kay nga kahisa amo ang nagatulod sa mga pasaway para halitan ka. Madamo ang mga nagabasa imo sa social media, bayida sila, maswerte mo yung numero, 5, 7, 21, 33, kag 44, lucky color peach. Yes, Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Sa imo naman team building process, abi pamatii ang mga reklamo kag suggestion sa mga kaupdanan mo sa imo trabaho. Kung may ma-encounter ikaw or may na-encounter ikaw nga problema, sa grupo mo man gihapon ang gahalin ang solusyon. Mga maswerte mo nga numero 1, 9, 17, 31 kag 33, lucky color blue. Action Radio Philippine Standard Time, in punto las 3, ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. Action Radio Philippine Standard Time, 3:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando Eye Light. Tando Eye Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Okay, padayon man si Tito Will mga ito na Xanthone Plus Coffee Mix para sa ito man coffee break. Subong ation, ang kape nga himuhalin sa soya balunggay kag Xanthone. Ang kape nga may madamo sang vitamins kag minerals plus insoluble fiber. Inang insoluble fiber makabuligid sa iton sa pagtinglo sa iton kolon kung naton man tinai. No? Sa isa ka tasa sinaadlaw-adlaw, may kapi ka na may bulong ka pa. Mabakalin na sa mga tsindahan man dira sa inyo tag sa kalugat, dili man sa amon sa syudad sang Bacolod. Kag pwede man naton ina mabakal online, ha? Pagi sa paglogin sa www.kalusuganyan.ph kagara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng Xanthone Plus Coffee Mix amuang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternativo Medicina. Okay, why na na mahimo. Maria Luz Grijaldo Makunat, mayong hapon lang dira. Sa niya ati we, gapanahi na ko di mask. He. Mami Diana Consolacion, dira sa may Isabela, sa inyo dira tanan. Mga suki na itong salamat gid. Kay Inday Sally Carman, kay Isa Jean Segura. Salamat gid patamyaw po sa akong lola nga si Elsie Villar sa Sitio Lag Tapon, Barangay San Antonio. Thanks po. Kay Monica Suspenia. Salamat. Tuto Ken, alon sa guys, salamat man sa imo. Kaya wala na si Tita We mahimo, kundi ang magpaalam tungod wala na kita sang panahon. Pero antes man kita magpaalam mga tonsin ni Bible verse of today from 2 Chronicles chapter 7 verse 14. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. I can't say goodbye. Salamat gid sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati kag pasensya sa mga wala neton malabutan. Pero si Tita Wilma padayon man nga nagapasalamat sa inyo tanan sa pagupod ninyo tag sa kahapon diri sa aton sa This Is My Life. Sa ngalan man sa akong mga partners sa technical control, amon Chief Engineer Action Noel Pinalan, upod man kay Action El Radio Tilios, kag sa ngalan sa amon Station Manager Action Non, Edi Mala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong, tubtub naman liwat was, standby sa mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.